Pabombo sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo ang pipe laying project sang Metro Pacific Iloilo Water sa madamo nga mga dalanon sa bahin sang city proper. Sa interview sang Bombo Radio kay Christopher Matinagnos, isa ka driver kag manugbaligya, iyagin pakigbahin ang kahangawa nga nakitaan sini sa dalanon sang syudad, sugod sang nagumpisa sang kutkot ang mga trabahador sang Metro Pacific Iloilo Water. Suno sa iya, peligroso sa mga motorista ang pila ka mga lugar nga nasakpan sang excavation o con-excavation bangod may mga areas nga wala sang early warning device. Nagpangabay ini nga kuntani, may ara gid sang kompleto nga mga pahanumdom sa publiko ang mga dalanon nga kabahin sang patigayon nga proyekto sang MPIW agod hindi ini magtuga sang disgrasya. Kung ako interview sa mga dalan dito sa Tibok Iloilo, napakapangit talaga. Unang-una, buhuan nila pagkatapos, di dahil nila anuhon. Dapat ang unang kayo punta nila mga dalan, kadalanan dito sa Iloilo. Dapat may early warning device na siya. May mga bullards na lagyan nilang cushion na dili pwede maagian kay may ginhim na una, ayusin nila mga kadalanan kaya para pag-agi sa mga motorista, maayos yung pag-ano nila.